Magbalubala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintoma nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Kinakailangan marinig ang boses ng mga manggagawa. Kailangan mabuo ang kapangyarihan dahil ang gobyernong ito ay ating. Ang bukas ay kailangan natin ang leader ng tama ay paglalaban at ang mali ay lalaban. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. I do not run in promises. I run on sa ating pamahalaan na patuloy na nagsasamantala at nagnanakaw sa kaban ng bayan. Malapit na kayong magsama-sama. Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo. Itataya ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat na kayang ibuhos. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panatas sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agad malikawan. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Welcome mga kabiyanan sa palatuntunan Gitara sa Bombo, pizza 30 sa bulan sang Enero 2022. Liwan kita magalingaw sa inyo sa siniyang mga inoras, sa sininga tagna, sa pagdulong sa inyo sa mga matahong nga mga lalantunon sang kahapon kag karon. Upod sa gyapon sa inyo, Anchorman, sa inyo alagad sa kanginan, ini si Bombo Daniel Lecciones, magalingaw sa inyo, tubtub sa tagna nga alas 2. Kag sa inyong mga request, kag inyong mga greetings, pwede nyo mapadala diri sa comment section sa Facebook Live sang Bombo Radyo Bacolod. 15 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 10. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan Gitara sa Bombo. This time ang pang-imbukada naton pang opening song sa siniya nga palatuntunan sa sining palatuntunan Gitara sa Bombo, ang ambanon nga may tigulo Faithful Love.
Okay, faithful love, mga kabyanan, ini kuan gid amo gid ginatuwa kasabi ginatukar daw sa mga katigulangan naton basta kapot na gani gitara kung sa mga Cebuano pa mga kinudlit dayon ng mga kuan mo mga gitara amo din ginatukar ang faithful love sa mga kultura naton na mga lulo kag lula daw mga nanay kag tatay nga nagapamati subong sa gitara sa bombo. Ari nang inyo kagayunan agud nga mag-request sa inyo nga mga matahom, sa mga matahom nga lalantunon nga daw hindi gin malipatan tubtub sa sila mga tinion. Raw kag ini aton nga igapamati sa inyo nga ang magatukar sini amo ang gitara. Amo na ginatawag naton gitara sa bombo. Kay ang tanan nga mga ambahanon, mga lalantunon sa nga kapon kag karon pwede nyo mapamatian paagi sa siniyang mapamatian nyo di sa atong platuntunan paagi sa pagtukar sa mga gitara. 21 minuto sa nakaligad sa tagnang alas 12 diri sa atong pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. Ari pagid ang ambanon nga ginapasikat sa tuanay ni Willie Garte daw nga may tigulo hain ang utlanan. Okay, hain ang utlanan ni Willie Garte. 24 minutos sa kaligad sa tagnang alas 12.
may lang pamati dira no sa kay Sister Fe de Jesus. Ang imong ginliyog di sa akong Sister Fe. Sige lang kay makachimpo ko karon ha. Pati kayo rin mga weekdays abi Sister Fe do kasako gid. Kaya hindi ko di makabulo sa sa hindi ko makachimpo nga makasaksak sang akon nga flash drive no para sa imong request nga mga old songs, mga harana. Okay, pero ang imong request subong Sister Fe nga dandansoy, ipabati ko na dayon basta si Sister Fe, wala problema. Okay, okay ka lang da Sister Fe. Ari ang imo request nga dandansoy. Okay. Dandansoy, bayaan ta ikaw, pauli ako sa payaw. Ugaling kung ikaw hidlawon, ang payaw, imo lang lantawon. Okay? Sige, okay na, Sister Fe. Ayos. Bumbudan, maing udto, kumusta ka na? Namiss ka na namon. Ari naman kami ni Lula Elsa Arsinas kag ni Luana Torres. Sa Barangay Maaw, nagapamati sa Bumbuharana. Bumbuharana. Gitara sa bumbu palang subong. Karon ang Bumbuharana sa gabi. Ma-request kami na yun sa Gulong ng Palad. From Hazel Iramis Arbues. Okay, sige. Bali, Gulong ng Palad, no? Si Kwan na lang ng balad sa Gulong ng Palad, si Bumbu Harold. Samtang wala pa nakapreparar si Bumbu Harold sa Gulong ng Palad, ari anay ang isa pa ka ambahanon nga pagi sa gitara. Ang ambahanon nga may tigulo ka bakya mo neneng, no? Mga sang una pag ini mga chimpo katsila pa ni mga kanta ang ining bakya mo neneng, no? Sige, pamatian nato nabi ang ambahanon nga may tigulo bakya mo neneng.
Okay, bakya mo nening, luma at kupas na. Ngunit may bakas pa ng luha mo sinta. 32 minutos na kiligad sa tagnang alas 12. Maayong hapon pupunta, nari naman kami nga nagapamati sa barangay Sagasa, Tamyaw Zinaida, Suspend, Pari Ugok, Suspend, Sancho Family, kay Noli Anayan, Danilo Lirazan, request ang request sa diin ka na palangga, sa diin ka na palangga, ilista ka nila sa diin ka na palangga. Bumbudan, liog great sa imo mga tagpalamati, si Mrs. Hidden Javier Oquindo, General Lopi Bidya, Boards Erasmo, Gerard kag Dr. Purnan, Judge Remy kag Purita Octaviano, kag Mr. and Mrs. Sam Gabituya, si Padita Badyan, greetings from Tony Oquindo. Request na yun, inday ng buhay ko o kon hindi gani Dandansoy. Ang Dandansoy o kon inday ng buhay ko, daligid lang, karon na dugay-dugay. Sa gulong ng palad, anay kita, no? Okay na, bumbuharold ang gulong ng palad. O sige, pamatian naton na banwa ang ambahanon. Nyo may tigulo, gulong ng palad. Okay, gulong ng palad. Nagdulong siya sa oras 35 minutos na kaligad sa tagna ng alas 12. May lang ang pagpamati man sa kay Father Rimbert Rivera dira sa southern part sa Negros Occidental. Kag sa iba niya pagin nga mga kupdanan niya mga kaparian dira sa southern Negros. No? May lang ang pagpamati sa liwat sa aton nga mga maukod nga tagpalamati isa sa mga kabyanan naton nga mga kaparian sa Southern Negros. Mayong udto bumbudan watching from Bago, request ko only you. Salamat from Amafre Hinovis. Now yang request only you. May ara ko da nga natigana, may ano to nga isa to giina to man. Why hindi makita?
Dumay ara to gina-request, no? Ambot ang inday ng buhay ko, kung may ara inday ng buhay ko nga gitara, ang inday ng buhay ko, may ari ko di, pero karon ko niya ginatigana sa gabi, kay ginakanta niyo mo ang inday ng buhay ko. Mabuhay singers, wala nagkanta sina. Pero itry tabi ko may ara sang inday ng buhay ko. No, itugyan ta nabi ang abilidad gamito tabi abilidad ni Bumbo Harold, no, sa pangita sa ambanon nga inday ng buhay ko. May ara pagaligina Bumbo Harold ang iyatong request, diin ka na palangga. Diin ka na palangga, pero ang inday ng buhay ko okay na, no? Sige, ang mayroon pa ginang diin ka na palangga. Kung sa mga subong pa yang mga henerasyon, magsiling nga diin ka na palangga, sa subong yang mga henerasyon, where na you? Here na me. Ang ano na siya nga kwan, diin ka na inday, diin ka na palangga, pero wala isang instrumental. Sige lang kung wala isang instrumental. Okay. Sige, base karon sa gabi, pwede na kun ang sa aton nga harana karon ang request nga diin ka na palangga, no? Okay. Inday ng buhay ko, why man? Ara, okay. Diri kita na sa inday ng buhay ko. Sige, abi, pamatian tang instrumental ang gitara sang inday ng buhay ko. Okay, inday ng buhay ko. Mayo kay may aras ang inday ng buhay ko. Okay? Ang may ara patugalig na request nga only you, no? Kaya basi biara tadasa only you kag siling ni GR Yungki, sinya mayong hapon bumbudan ari ko gapamati subong sa Calibago Farm, Murcia. Request ko Lovers Guitar ni Cesar Manalili.
Ginatamyaw ko man akong wife nga si Janice, kag 3 ko ka mga matambok nga kabataan. Gina-emphasize yung mga matambok nga kabataan. Bastante siguro sa pagkaon dahil. No? Bastante sa pagkaon ha. Mamo na. Okay, sige. So, ang yang only you, kag pagkatapos ang ambanon nga ano ganito? Ang yang requesto ang lovers guitar, no? Lovers guitar. Okay. Sige, dumadumduman ko mga lovers guitar sa mga nagatulukar pa di ang aton yung mga gitarista sa una, may mga lovers guitar to mo. No? Si anhing Efraim Lopez, wow, dumduman ko man siya ba? Sa sining ambanon nga lovers guitar. Pero samtang wala pa, no, may kadamo sang sang request nga daw wala di sakon na Bumbo Harold base ara dasimo ang only you kag subuman ang lovers guitar. May ari pa gidiri iban nga mga request pa, no? At balik kuno nato na bichi kaya chikaron. Tanaw nato ang iban pa nga mga request diri sa aton nga comment section sa Facebook Live sa Bumbo Radio Bacolod, no? Tanaw nato na iban pa di nga mga request kag mga talamyawon. Samtang ginaprepara naton banwa ang iban pa ninyo nga mga request. Okay. May nga po bumbudan mayong udto kami nagapamati si gitara sa Bumbo. Pwede patukaron mo ang Malakat Kanagali. Ginapanungod ko ini sa kay Marlene Gianga, asawa sang akon pakadwad sa Sitio Tomas, Barangay Hibong. Salamat kay Bumbudan. Okay, sige. Si Sir Noni sang Kadulunan. Okay. Mayong utubumbudan na shoutout sa Balboa family. Ma-request ko sang ambanon la kumparsita tango. Madamo nga salamat ka, Godspeed. Mayong utubumbudan, tamyaw ko lang ako Nanay Paing from Rosemary Cabigon. Kagari pagid bumbudan, good noon, request ko Those Were the Days para sa akon mga amiga kag sa taga Kasoy, Barangay Tabugon. Salamat gid bumbudan from Diana Gangoso. Lovers Guitar, Arina. Okay, sige abi.
guitar. Sige. Ang those were the days. May arat na sa those were the days, my friend. Those were the days, my friend. Okay na ang Lovers Guitar. Ang iban nga mga request do, hindi nato makita di sa aton nga music library. Pangitaon tala nas dason sa basi makita ta kag ipasulod ta sa aton nga library of music. Kay parang kada request nyo dayon. Ari anayo ang ambanon nga Balitaw ni Ernesto Kiban. Pamatian nato biya ang Balitaw.
Okay, balitaw. Ini yung mga ambanon talagsa nyo nang hindi mabatian kaysang una pa nga mga panahon. Oy, mayo nga pagpamatilan na sa kay Philip Blanco Valdez. Ang iyang nga request, I miss you so. No, basi ilista na nakadaan na role kay daw ay kun isang I miss you so. No, ang nag-request si Philip Valdez. Nakagini sa tukar man di gitara sang una ambot Philip Valdez di ka nasubong. No? Daw long time no si nagid. Okay, this time kabayanan, ipabati naman natin sa inyo ang ambanon nga may tigulo Those Were the Days. Paagi sa pagtukar sa gitara. Yari na. Okay, Those Were the Days. Doon ka nasig lang. Pamatya ko bago pa balanto Those Were the Days. Naglipas na din ang mga inadlaw pa. Those were the days, my friend. Ayos, 6 minutos banwa ang nabilin kabagadangan kita sa tag ng nauna. Diri sa ito na pagpagalagad sa palatuntunan, bumbo o kung gitara sa bumbo. May I Miss You So pa. No? Gin-request ni Philip Valdez. Kag subuman, sila ni Philip Valdez siya, ari ko sa Tangob, Bumbudan. Aga pamati. Okay, sige. Way pabi ang aton nga live nga paggulo gitara, patapuson tanan ning pandemic, patapuson tanan ning si coronavirus nga daw hindi gid magbiya sa kalibutan daw samtang nagadugay, nagakuan na siya, nagatigbaliw, no? Sa lain naman yang variant. This time ang ambanon nga may tigulo, I Miss You So.
Okay, I miss you so. 2 minutos sa nabilin. Kag magadangat kita sa tagna nga launa. Dili sa ito na pangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. Ari pagid ang pila naton ka mga request, no? Kag subuman mga greetings sa aton nga mga maukod nga mga tagpalamati. Diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Hello bumbudan mayong udto, parigards lang kuda sa mama ko nga gapamatigid na permi sa imo gitara kung Domingo si Ninita Villaranda. Okay, sige. Regards lang kuno sa kay Ninita Villaranda gikan sa kay Madonna Iscario Martinez. Okay? Sige. So may ara pa da nga gin request. Ato ang may ara to kagina nga request nga wala labot sa Lovers Guitar. Do may ato tugina na to kagina man La Comparsita. daw hindi ko madumduman ang request kagina. Do may ang gulong ng palad tapos na to, no? Okay. So, ikuan ko anay, i-reviewon ko anay, ang pila pa ka mga request kay basi may ara kita nga wala matalupang dan lang nga mga request. Ay may ara ka na, may kuan gali, may request nga malakat ka na gali. Malakat ka na gali, no? Kung wala sa malakat ka na gali, tiyan mo gini La Comparsita Tango, no? Amo na ang mga request nga way pa naton ma-play. Amat-amaton naton banwa kay parang ang tanan nga request mapabati ginaton sa aton nga mga maukod nga tagpalamati. La Comparsita wala. Ang isa to malakat ka na gali. Silin niyo dyan, malakat ka na gali. Malakat ka na gali. Pero hindi pa sa gali makalakat kay wala ang malakat ka na gali diri. La Comparsita, may araguro La Comparsita, tanggo na siya mo. Kay si Lolo kag si Lola, tistigan nila kuno tanggo subong. Kay tanahon tabi kun kaya pa sang aton nga tuhod ang magtanggo. Okay? Pagi sa ambanon nga La Comparsita. No, kag tanaw nato na ang resistensya ni Lolo kag Lola. Kaya pa ninyo magtanggo dira. Okay, patukaran ta kamo sang La Comparsita Tango. 1 minuto na kaligad sa tag na nga launa do nagalibog man ulo ni Bumbuarol di sang La Comparsita Tango. Siya daw kabudlay sa La Comparsita Tango. Kag daw way na ko nakabati subong sa mga La Comparsita nga ina mo. Ano na siya ang tunog sang La Comparsita Tango man? May balanta na dugay-dugay, no? Ang La Comparsita Tango. Okay, sige abi. Uy, ara na. Lolo, Lola, nagkaprepara na kabuda, ari na ang La Comparsita Tango. Okay, La Comparsita Tango. Daw kadasig lang kay parang hindi man pagkapuyon si Lolo kag si Lola.
3 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Magabalik mga kabina ng ining palatuntunan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panomdom. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease
ukon periodontal diseases santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masaming Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik mga kaibigan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan gitara sa Bombo, 9 minutos na nakaligad sa tagna nga laona. This time mga kaibigan, dugangan pa ginato ng pagdulong sa inyo sa mga matahom nga mga lalantunon. Ang ipabati ko naman sa inyo subong, ang ambanon nga may tigulo, I can't stop loving you. No? I can't stop loving you. Okay? Ari na ang ining ambanon. Okay, I can't stop loving you. 13 minutos banwa nakaligad sa tagna nga launa. Padayon ko mo nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. Ari pagid ang aton nga mga talamyawon
sa aton nga palatuntunan, gitara sa bombo. Okay. Sige, Abi. Tanaw naton di sa piyak. Mayong hapon bubudan, ari naman ko gapamati sa programa mo. Kada Domingo, manamyaw naman ko sa papa ko nga si Bebot Manderico sa Barangay Paraiso sa Sagay City. Kag si Frisco Lial sa Cadiz City. Nga mga avid listeners nga Bombo Bacolod. Thank you on halong lang, Permi. From Frichel Panton. Okay. Sige, anong request? Wala sang request? Sige, balikan natin karon dugay ang pila pa naton ka mga greetings, no? Tanaw naton bisa piyak pagin naton nga ban-awan nga kristal kung sino pagin ang nagapanamyaw diri. Okay, good afternoon, kindly request kami kapaligiran. From Lynn Salcido sa nga Hinigaran. Kapaligiran ang iyang request, no? Pero samtang wala pa ang kapaligiran, yari anay ang ambanon nga may tigulo La Paloma. Okay. Ang banon nga La Paloma. Siling ni Serno Villaflor. Siya mayong hapon mo Daniel, pwede mo mapatukar ang ambanon. Minamahal kita. Minamahal kita. Ano ni nga ambanon minamahal kita? Iyan ni Freddy Aguilar.
para di sa akon asawa nga si Laila. Ang nagapanamyaw ka nag-request amo si Bibot Hanulino, no? Bibot Hanulino. Minamahal kita abi Bobo Harold, no? Kung may ara ka na gitara sang ambanon nga minamahal kita. Okay, sige. Samtang nga wala pa ang minamahal kita, ari anay ang daway ka text subong si Doc Onyal, daw pirmi ni siya kada Domingo ga kwan eh. Daw siya ka text subong. Pero ari ang ambanon nga may tigulo love story. Okay, love story. No? Nagdulong si oras 23 minutos na nakaligad sa takna nga launa sa hapon. Padayon ka mo nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. Ara na ang minamahal kita. Bumayo kidaw ka dasig lang ako. Sige, abi pamatian naton ang sunod nga iga pamati naton ang banon nga may tigulo minamahal kita.
Okay. Minamahal kita. Amo gali na siya ang minamahal kita. Amo man na ang gin-request nga minamahal kita. Sige, amo nang request ni Simo, sino ganitong nag-request? Si Serno. Simo. No, Serno Villaflor. Yang request niya, minamahal kita. Okay. Sige. Ari pagid ang isa pa sa aton nga mga maukod nga tagpalamati sa iyang request tanaw nato na sa piyak nga screen, no, ang request sang isa pagid naton ka maukod nga tagpalamati sa simple tuntunan gitara sa bumbo. Good PM Bumbudan, please tamyaw Gapasinaw family from Archie Gapasinaw, request lang I miss you so. Na-play ko na ni, napabati ko na ni ang I miss you so nga kanta, no? Archie Gapasinaw, no? Napatukar ko na kagina. Okay, this time, ang masyado na ka dumaan pagid nga ambahanon, nga may tigulo nga lumalabay nga daw aso. Amo naman ning aton igapabati subong sa inyo. No? Ang iba na nagapatuyo-tuyo subong samtang nagapamati. Siya daw makatuluyo ba? Yun ka namin ihilay-hilay. Siya pero hindi ko katulog kay gusto ko pa mamati isang sunod pa nga mga igapatukar. This time ang ambahanon nga may tigulo lumalabay nga daw aso.
malabay nga daw aso. 30 minutos mga kabiyan na nakaligad sa tagna nga launa, may pilapakita ka mga importante nga mga panumdom. No? Magabalik mga kabiyanan ang ini nga palatuntunan pagkaligad ka lamang sini. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panatas sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat mo. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan gitara sa Bombo 34 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Okay, sige. Ari pagid ang mayang hapon Bombo Daniel, pwede ka request Pusong Ligaw by Jericho Rosales. Pusong Ligaw. Amot ko may ara kami sang may ara ko di Pusong Ligaw no? Tata ni sang kadulunan. Okay, sige tanawon tala na karon na. Good PM, Bumbudan. Tamiyaw ko lang gali Jo Marie Calibho sa barangay Maaw, gamonitor gid sa Bumbo. Request lang ko Bumbudan, matud nila. No? Ang nag-request mo si Ray Cabarkil. Baw, matud nila ba do? Ari gid mo. Timing gid ang matud nila ba? O, ari na dayon matud nila.
Okay, matud nila. 39 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga una sa hapon. This time, dugangan pagid naton ang pagdulong sa inyo sa mga matahom nga lalantunon sa kahapon kag karon nga ginatukar paagi sa instrumento nga gitara. Good PM sa luwat bumbudan, Liog Tamyaw Kian gapasinaw, Ken Mark gapasinaw, Mama Lydia, Papa Arturo gapasinaw kag kay Nini Rosali kag Glorian family Gardosi, kag Glorian kag family Gardosi. Okay. Mabaskog kamo diri sa amon bumbudan. Request ko liwat abi chatsa from Archie Gapasinaw sa sitio Garbasana, Barangay Rizal, Sur Tapas Kapis. Sa Tapas Kapis gali baskog signal naton dito. Okay, ang iyang request chatsa ko no. Mayara kada chatsa on the rock or chatsa number 1 or ano da nga chatsa be. Kay pasauton ta naman si Lulo kag si Lula sang chatsa. Chatsa on the rock. Meron chatsa number 1 i-try natin abi chatsa number 1. 40 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa dili sa tuno pangalagad sa platuntunan gitara sa bumbo. Uso subong ang trangkaso sa aton yung mga kauturan. Hindi ka mo magsulay sa ulan kay may arang matawo nga basta maulanan gani nagatrangkaso na yun. Hindi ka mo magsulay sa ulan kay basi trangkasuhon ka mo kag mailang kun hindi ka mo magpaswab. Hinali magpaswab ka mo ma-positive pa ka mo sina. Amo na kunong kinalain sa COVID positive kag trangkaso. Kung nagpaswab ka, COVID positive. Kung wala ka nagpaswab, trangkaso. Trangkaso. Damo ginatrangkaso subong kag daw ginakulang ang paracetamol. Ngayon na balang branded lang ng paracetamol daw. Why subong sa mga drugstore. Pero hindi ka mo magkabalaga kung anong mga ginagusto nyo nga imnon. Gibala nga daw mo nasawaan nyo. Masaya mo nga, hindi ko mag-ayos amo nga paracetamol kaya mo na nasawaan ko. Hindi na, sa mind nyo lang na. Maiimna nyo lang nga basta paracetamol. Bisan ano pa na yung brand paracetamol managyapon. Bulong sa sakit sa ulo kag hilanat. No? Bulong sa sakit sa ulo kag hilanat. Okay. This time mga kabiyanan, ano ganito, chatsa, no? Ara ng chatsa. Ano na nga chatsa, Harold? Number 1, chatsa on the rock. Sige. Chatsa on the rock, kita na ya. Sige, larga. Nahan. May nagkakadlaw, no?
Congressman, kundi tapos gid ang chatsa. Marinig ang boses ng mga manggagawa. Kailangan mabuo ang kapangyarihan dahil ang gobyernong ito ay atin. Ang bukas ay Kailangan natin ang leader ng tama ay paglalaban at ang mali ay lalaban. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. I do not run in promises. I run on Sa ating pamahalaan na patuloy na nagsasamantala at nagnanakaw sa kaban ng bayan, malapit na kayong magsama-sama sa kulong. Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo. Itataya ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat na kayang ibuhos. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, pabalik sa ito ng pagpangalaga din sa palatuntunan na gitara sa Bombo. 46 minutos na kiligad sa tagna nga launa. Kadasig lang ba? No? Kadasig lang sang kadasig lang sang aton nga inuras. Diri sa pagpagalagad sa palatuntunan gitara sa Bombo. Bago lang ang chat-chat na to, daw nagpagsik man si Lulo kay si Lula. Ang ilang nga mga tuhod, daw nagbalik man sa mga sanguna nga panahon niya, bakod pa mangali. No? Bakod pa mangali tuhod, wala pa sang arthritis, wala pa sang rayuma. May lang gani kay bakod pa. No? May iba niya nga silingkugina, 40 anyos pa lang daw, nagkiang-kiang na kung maglakat. Hindi na makakaon sa mga beans, mga munggo kay nagatukar ng yang arthritis. Siling gani isang kilala ko siya. Siya bisan hindi lang ko kabalo magtukar, pero may nagatukar man sa akon. Singko ano na nagatukar sa imo? Siya nagatukar pero may ako arthritis. Dahil hindi ko makatikang kapin pa magbangon pagkaaga daw, hindi ko kadit sa dahin tindog. Kaya pala nakit ang arthritis. Sige. This time mga kabiyanan, ang ambanon nga may tigulo, Memories of Our Dreams.
Okay, Memories of Our Dream. Bayan lang ang pagpapati sa kay Willa Pabilar. 10 minutos na lang banwa na bilin kag magadangat kita stag ng alas 2 sa hapon. Dugay-dugay magatapos ng ining palatuntunan sa mga wala pa nagka-request, hingagaw na kamo. Kag sa wala pa makatamyaw, sa mga talamyawon, hingagaw naman kamo. Parang pagtapos sa aton nga palatuntunan, may araman kamo partida. Nga nakatamyaw kamo diri. Okay, this time ang banon nga may tigulo Rosas Pandan. Rosas Pandan. Okay, na. Okay, Rosas Pandan. Hingagawang ko ni ang pila pa ka mga ang pila pa naton ka mga maukod nga tagpalamati daw nga nagpadalaman sila nga mensahe diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. Kay 6 minutos na lang banwa ang nabilin kag magadangat na kita sa tagna nga alas 2 sa hapon. Ari anay ang pila pa naton ka mga talamyawon diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Mayong hapon na Bumbo Daniel ginatamyaw ko gali si Lola Karing nga nagapamati harana kag si Tioy Butsok sa Sinda Bakong Talisay City from Ferrer Jovic. Okay. Sige. May request to gali na Bumbo Kim kapaligiran basi may kapaligiran tada nga gitara. Okay daw na nalipatan ko gina patugali request nga kapaligiran mo. Okay. Sige. This time, ang ambanon nga may tigulo, Somewhere My Love.
Somewhere, my love. Okay, ang kapaligiran, okay na to. May kapaligiran, away. Okay, sige lang kay alang-alang gid ang kapaligiran. This time, kameran, ang ambanon, panghingapos naton nga dulot sa inyong lalantunon sa siniyang nga hapon. No? Ang ambanon nga may tigulo together again. Together again. Pero kita subong ya magababay na sa inyo. ang aton nga panghingapos nga kanta Together Again, pero mababay na ko ya kay ginakulabos na kita banwas ang oras dili sa aton pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo.
Updanay kita karon sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition, kag karon sa gabi naman ang palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo!